nabato na ni Vice President Sara Duterte ang imbitasyon sang House Committee on Justice nga magtambong sa impeachment hearing sa masunod nga Miyerkules, Marso 25. Sunod kay Committee Chair Representative Jervil Luistro, may ara sang patigayunon nga regular meeting ang panel nga mag-umpisa sang alas 10 sa aga. Ginpangabay man sang committee nga magtambong si Duterte sang personal bilang respondent sa impeachment complaints nga ginfile nanday Reverend Father Joel Sabalya kag Attorney Nathaniel G. Cabrera kag iban pa. Mahimo i-coordinate ni Duterte sa Secretariat sang committee ang kumpirmasyon sang iya pagtambong. Naibaluan nga duha sa 4 ka reklamo ang nagapabilin sa jurisdiksyon sang Committee on Justice, samtang ang isa gin-set aside pangod sa nalapas nga 1-year bar rule, kag ang isa gin-withdraw sang nag-file sini. Sa Marso 25, nakatala na ang procedural framework sang impeachment proceedings kag opisyal nga pagbukas sang diskusyon sa mga reklamo batok kay Duterte. Naibaluan nga ang mga aligasyon sa impeachment complaints batok kay Duterte nagalakip sang betrayal of public trust, pagpanuhol sini, graft and corruption, lakip na ang ginaligar nga misuse sang 612 million pesos nga confidential funds. Ito pong mini trial na ito, we are using this for the better understanding of the Filipino people dahil magkakaroon po ng presentasyon ng witnesses, presentasyon ng mga evidence ng complainant at ng respondent. But again, let me state for the record, a full-blown trial will happen only in the Senate of the Philippines.